Ginpaidalom sa surgical lockdown ang pila ka mga area sa lima tanan ka mga barangay sa syudad sang Iloilo. Ini ang base sa ginpagwa nga mando ni Mayor Jerry Treñas pamaagi sa Executive Order No. 51 kung sa diin ginpaidalom sa localized containment surgical lockdown ang lima tanan ka mga barangay. Sumugod alas 6 kagabi, tubtob alas 5:59 sa hapon sa mabot nga Hunyo 12. Ang mga barangay nga ginpaidalom sa surgical lockdown amo ang mga masunod. Sa may barangay Estimawa, Molo, kag sa porsyon sang Zone 1, amuman ang Villa Pasita Subdivision, sa porsyon sang Zone 1A, sa may Daycare Center, Barangay Boulevard Molo, sa porsyon sang Zone 3, kag San Juan Molo, sa porsyon sang Zone 2 kag Zone 3, kag ang porsyon sang Zone 2, malapit sa Barangay Hall, sa may Tabuk Suba, sa lapas porsyon sang Block 13 Disco Village, Onyati de Leon sa may Mandurriao, kag sa porsyon sa Block 8 Happy Home Subdivision, amuman sa porsyon sang Santo Domingo Subdivision Phase 1. Sa pagpagusisa sang Radyo Bandera Iloilo sa mga gin-surgical lockdown ng mga area, hugot kag ginapatuman sa mga barangay officials ang pagmonitor kag pagbantay. Nakaplastar man ang mga tanod post agod magbantay sa mga area, agod masigurado nga wala sang may nagalagaw o kung nagagwa nga mga pumuluyo, samtang ginapaidalom sa surgical lockdown ng ilang area. Sa piyak nga bahin, gintagaan naman sa mga ayuda ang mga pamalay nga apektado sa amo nga lockdown. Dugang pa nga ang iban nga pamilya nga wala sang dako nga espasyo sa ilang nga puluyan ang gindala naman sa quarantine facilities sang syudad. Home quarantine ang sila kagawad Clifford? Oh, sir, sila tanan duha ka pamilya gina home quarantine na sila. Okay. O duha ka pamilya no. Pero mga assistance kita mga padangat sa ila kagawad. So, hindi gina siya madula kay siyempre way man sila sang iba nga kuan gid nga hindi sila kagwa nga daan. Kaya ang barangay official ang estimawa amo nang gabulig. Sa karon, nagapabilin sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MSCQ ang syudad sang Iloilo bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Mga balita nga ato natipon gikan sa syudad sang Iloilo. Ray Espeha Umalay, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.